Mga kapuso, babayeng traffic enforcer sa Iloilo City nadakpan sa entrapment operation bangud sa pagpangilkil sa traffic violator. Si Kim Salinas nakatutok live sa barangay Bitoon, Haro, Iloilo City. Kim? Jert, naglabot sa masobra 29,000 pesos ang kwarta nga nakilkil sang traffic enforcer sa isa ka motorista sa sulod sang 5 ka bulan. Apang ang illegal sining nga bulaton ang naunta tagidman matapos ini nga na-entrap sang kapulisan kahapon. Arestado sa entrapment operation sang Iloilo City Police Station 2 sa Barangay Nabitasan, La Paz ang 26 anyos nga babae nga traffic enforcer. Ang sospek ang ginkilala kay alias Tris, tumandok sang Barangay Bitoon, Haro. Ini ang ginreklamo sang extortion o kon pagbangilkil. Sunod sa kapulisan, Marso sining nga tuig sa nadakpan sang sospek ang 22 anyos nga lalaki nga motorista nga taga-Oton nga nagsulod sa one-way nga dalan. Tigaylo nga ipaidalom sa proseso, ginaligar ginpahog sang sospek nga pasakaan sa reklamo ang biktima kag ginkilkilan kuno ini sang 500 pesos sa pagsettle sa mga violasyon kag bayaran lang ang remaining balance. Paagi sa online transaction, ginakilkilan kuno sang sospek ang biktima sang 500 pesos ang Abril, 1,500 pesos ang Hunyo, 11,225 pesos sang Agosto kag 15,900 pesos ang Setyembre. Sa sulod lang sa 5 ka bulan, naglamot tanan sa 29,625 pesos ang kabugasan nga kwarta nga nakuha sang sospek. Dugang sang kapulisan, nagduga sang depresyon sa biktima ang makapila ka beses kapag pressure sang traffic enforcer sa iya. Sabi po ng victim na napagod na daw po siya sa pinapasa lang po siya ng suspect na ibibigay daw po sa kanya yung affidavit, no, na sinasabi po ng suspect na kaso daw po niya na itutuloy daw po yung ng suspect yung kaso kapag hindi po siya nakapagbigay. Na-convince po ng victim na mag-meet sila personally para ibigay pera kapalit po yung affidavit na sinasabi po ng suspect. Doon na po natin na isagawa yung entrapment operation. Wala naghatag sampayag ang sospek sang ginpangayuan sang news team sang yabahin. Apang sunod sa manghod sini nga anay traffic enforcer man, posible may nagasugo sa iya utod. Nakamuno kuno ang sospek sa ila pamilya nga may problema ini pinansyal sa pagbadako sang duwa sini kakabataan. Sa sweldo blam mo naman sa una sa may traffic aid gamay tapos delay sir madele na sir tig 3-4 na bulan makuha mo ng sweldo mo mangutang na hindi man na magobra kung wala sa ginasugo sang example ba ang aton nga ano bla aton nga example lang daw head tabla. Ginatutukan na sang Iloilo City TTMO ang ining akusasyon. Hulyo 2024 kuno sang nabaton bilang traffic enforcer ng suspect. Ginaproseso na karon sa opisina ang reklamo administratibo nga ipasaka bato sa suspect agud ini na ang ma-terminate. Nang amon niya opisina zero tolerance sang ini nga mga malain nga buluhaton kay nagaguba ini sang imahen sang syudad. Well, in fact, no, may mga nadakpan kami gani na kahapon last week diri sa aton nga Benigno Aquino Avenue. Kagti duha man ka enforcers ang aton nga on process now nga para pasakaan sang administrative cases. Jert, suno kay Garbanzos, masobra pulo na ka-traffic enforcers ang ilang na-terminate bangod sa pagpangilkil. Ginahingyo sa niya ang publiko nga hindi magkahadlok sa pag-report sa mga kasubong abuluhaton magod hindi sila magduwa-duwa sa pagpasaka sa reklamo sa mga pasaway nga traffic enforcers. Jert? Madamo nga salamat sa update, Kim Salinas.